Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Si Anay Congressman Attorney John Orola mangin challenger ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa gubernatorial race. Nag-file si Orola sa iya nga COC kay inasang aga sa idalom sang PDDS nga partido nga sunod sa iya, kaalyado sang PDP laban Kusi Wing. May report si Barbara Mijares. Matapos ang sunod sa iya malawig nga pagkonsulta sa pamilya, abyan kag mga supporter, lakip na ang hugot nga pagpangamuyo na patod ni Anay Congressman John Orola nga liwat hatagan niya sang isa pagid ka round ang iya nga political career. Uporeng iya nga utod nag-file siya kay inasang aga sang iya nga Certificate of Candidacy para sa pagkagobernador sa Negros Occidental sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan nga kaalyado sunod sa iya sang PDP laban Kusi Wing. Pagbag-o sa liderato kag sa direksyon ang iya nga ginatanyag, ang ikaayong lawas sa tunga sang pandemya karon ang iya mangin prioridad. I fear no one, especially if you have a vision and you have a determination. And I always say, no guts, no glory. Nag-file upod kay Orola ang iyang nga kapartido nga si Bagos City Councilor Cleo Gaudite para sa pagka-board member sang 4th District. Si Gaudite ang yara na karon sa ikatlo nga termino. Nag-file man sang COC para sa pagka-board member sa 5th District si Pedro Bolaño. Ano man ang pagpanghangkat suno kay Orola, ini ang iya nga ginaatubang. Sir, you'll have the logistics to mount the campaign, sir. The hearts of the people are my logistics. Suno kay Orola, one for all for one, para sa Negros. Para naman kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may kinamatarong si Orola sa pagpapili sa public office kag ini ang kabahin sang demokrasya. Sa natabo nga pandemya suno kay Lacson, madamos ang inagyan ang probinsya kag kaupod sa suporta sa mga opisyales, nagapati ang gobernador nga malampuwasan ini kag tigayon nga makatindog ang isa pagid ka mas maayo nga Negros Occidental. Hindi na anay pagtutukan ang politika sunod sa iya kag mas importante nga malubad ang paglapta sang virus sa probinsya.